Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napuno ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Updin ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Kag subong mabatian nyo kami live sa FM station ka 91.1 FMR Bacolod. Kagyari ng top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Pagpatukod sa 10,000 ka mga low-cost housing sa Bacolod suguran sa bulan sa Oktubre. Governor Bong Lacson kag Mayor Albi Benitez nagsiling nga hindi pa nagakaangay nga hindi magamit sa face mask. Lalaki nga ginabdak sa Silay City na sa puwan patay sa Ibi Magalona. Panay Guimaras Negros Bridge, madayon. Kag sa good vibes, basura pwede mabailuhan sang dilata o kun school supplies. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, Provincial Development Council ang mag-endorse ang Panay Negros Guimaras nga bridge. Inisuno kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson nga nagsiling nga wala pa man sang timeline pero madayon ang amo nga construction. Sang Biyernes nagsapol ang Regional Director sa National Economic and Development Council o CONEDA nga si Aresio Casing kay Lacson sa Kapitolyo kung sa diin ginihinyo sini ang endorsement sang PDC. Sunod kay Lacson ang original nga plano kung sa diin ang mga entry kag exit points sang amo nga taytay sa probinsya ang napahamtang sa Pulupandan amo ang iga-endorse. Siya ulihi nga sugilanon sa kay Vice Gobernador Jeffrey Ferrer o kay ang 4th District para diri. Wala pa sang patud nga detalye bahin sa pagpatukod sini pero suno kay Lacson karon nga ginahikot ini sang NEDA madayon ang plano. Ang PDC ang maga-convene sa Setyembre 9. Damlag pa ginsiling ni Bacolod Mayor Albi Benitez nga amuman sa karon ang nagapamuno sang Regional Development Council nga suportado ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang plano sa pagtukod sang Panay Guimaras Negros Bridge. Okay na ang 4th District that it will be built or established in Pulupandan as far as the entry or exit point. So we will need a Provincial Development Council resolution supporting that. I don't think naman they'll be asking for it if they're not confident that said bridge will be built. Pero wala silang time frame mo. Wala pa naman. But the PDC will endorse. Yeah, definitely we will endorse. Sa number 9, maghahatag sang 100,000 pesos nga assistance sa mga banwa kag syudad ang gobyerno probinsyal nga makapakigbahin sa maskara sa panaad. Sunod sa kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson kaupod kay Bacolod Mayor Albi Benitez sa ilang pagsapol kahapon sa mga alkalde, 24 ang nagtambong pero ila pang paturon kung pilagid ang mga pakigbahin. Ang mga pavilion ang nagakinahanglan sa repair sunod sa kay Lacson, ilabi na nga duhaman ka tuig nga wala ini magamit. Kag kada panaad sa Negros, 200,000 pesos nga assistance ang ginahatag sa probinsya. Ang mga pagpakaayo karon ang makahingabot pa para sa maskara sa panaad nga magadalagan Oktubre 10 tubtub 16. Ginakasugtan nga sa kada adlaw may distrito nga maga-sponsor para sa entertainment activities samtang magaparayon ang repair sa iban nga mga bahin sa Panaad Park. Kung may luyag nga mga LGU nga ipa-renovate sa ilan naman tag sa mga pavilion, pwede nga ipaisul ana ini bangod sang maskara sa panaad. No, we're just giving them financial aid, no? 100,000 per participating LGU, no? Because if you don't open your pavilion, wala aid, no? This is usually what we give for Panaad, assistance for Panaad. 2 weeks it's 200,000, but since this is only 1 week, 100,000. Sino mga tagang province? Yes. Sa number 8, natala na patigayunon sa Setyembre 9 ang groundbreaking ceremony para sa Bacolod City General Hospital sa Barangay Vista Alegre. Sunod kay Congressman Greg Gasataya, unang nga pagatukuron sa amo nga proyekto ang multipurpose building sang ospital nga nagabalor sang 200 million pesos. 250 million pesos naman ang budget para sa main building.
200 million pesos diri gikan sa kay Senator Migs Zubiri. Pag-aunahon ang groundbreaking sa multipurpose building. Ginapaabot nga mahuman ang construction sa ospital sa sulod sang duha ka tuig. Ang bilog nga compound ang pagatawgon nga Trofilo Hensoli Medical Center. Marason naman nga pangitaan sang pondo sang DOH ang para sa mga medical equipment sang ospital. Well, duwa ni siya ka-phase eh. Ang ara sa DPWH, they can start anytime. No? Kina-award naman na ang other buildings outside of the hospital na i-implement sa DPWH. Then, on the part naman na sang hospital, gina-finalize pa sang DOH ang mga floor plan. And then, after that, siguro, makadak na sila bidding for the main building din sa hospital. Sa number 7, sa Bagong City, mangod nga nagmaoy, ginbuno sa magulang, patay! Patay 25 anyos kasi Ferdinand Flores Jr. matapos inimapunan sa 28 anyos nga magulang nga si Nike. Biyernes ang gabi sa barangay Sampinit, sudad Sambago. Sa investigasyon sa PNP, nagamaoy ang manghod bangod sa kahulugbon. Kag sanggin sa way sa magulang, iya inigin buno sa ilok. Ang ila amay nga masaway lang man kung tani, ang ginbuno man sa iya junior sa kamot kag sa likod. Sila nagpukutay kag sa amo sini nga kung ini ang nagtulod para agawon sa magulang ang kutsilyo kag iya ginbuno sa kilid kag likod ang iya nga manghod. Dead on arrival sa ospital ang manghod, samtang ginbulong naman ang magulang kag amay. Hindi naman desidido mga magpasaka pa sang kaso ang pamilya sulod sa pulis. Bungod ang ila ginatudlo ang napatay nga amuman ang nagsugod sang kinagamo. Sa number 6, sa Bacolod City, driver sa motorsiklo patay matapos magbunggo sa tricycle. Patay 25 anyos nga driver sa motorsiklo nga si Limuel Agulino matapos ini magbunggo sa tricycle kahapon sa kaagahon sa Dalan Lacson sa Barangay Mandalagan sa Bacolod. Sunod kay Captain Armelin Vargas, ang hepe sa Police Station 3, pareho nga nagadalagan padulong sa norte nga bahin sa dalan ang tricycle kag motor sang hinali na lang magbunggo ang motor sa likod sa tricycle. Madasig ang pagpadalagan sang motor suno kay Vargas kag nakainom pa si Agulino suno sa iya. Gindala pa sa ospital ang biktima apang wala na ini matabangan. Sa number 5, lalaki nga ginabdak sa Silay City na sapuan patay sa banwa sa Ibi Magalona. Nagapatrolya ang mga tanod sa Sabado sa kaagahon sa ila makita ang bangkay sa isa ka lalaki sa kilid sang dalan sa Hacienda Tinihaban, Barangay San Jose sa Ibi Magalona. Ining may igo sang bala sa dughan kag ulo. Nabaklid ang mga kamot kag gintabunan sang tape ang mata. Ang biktima ginkilala nga si Fritz Buenafe. Sunod sa kay Captain Eric Doronilia, hepe sang Ibi Magalona PNP. Ginaligar sang amay sang biktima nga Biyernes sa gabi ang iya anak aging kuha sa ilang balay sa Barangay Lantad sa siyudad sang Silay sang apat ka mga armado nga persona kag ginpasakay sa salakyan. Sila ang ginpahibalo na lang sang PNP nga patay na sang nasapwan ang ilang nga anak. Ginugang pa ni Doronilia nga nadakpa na sadto si Buenafe sa kaso nga pagpangawat apang ila pa ginahibalo sa karon kung ano ang motibo sa mga sospek sa pagpatay sa iya. Sa number 4, pamuno sa Bacolod Traffic Authority Office na nagalaom nga matapos na ang isyu angot sa iya nga pagpungko sa pwesto.
Sa karon si Police Major Junji Liba ang magapabiling gihapon nga tagpamuno sa Bacolod Traffic Authority Office kag concurrent head sa Traffic Enforcement Unit sandig sa pahayag ni Mayor Albi Benitez. Nagapasalamat naman si Liba sa oportunidad. Nagalaom man siya nga kung tani matapos na ang issue sa tunga nila ni Councilor Al Victor Espino nga nagagusto sang revamp sa pamunuan sang bitaw. Ginsiling ni Espino nga chairperson sang Committee on Transportation and Traffic sang konseho nga sibilyan ang dapat magpamuno sang bitaw, sandig man sa ordinansa. Bukas man si Liba sa pagbaton sang anuman ang mangin desisyon sang alkalde tuhoy diri. Sa interview sang media kay Benitez sang weekend, iya ginsiling nga wala sang issue kag si Liba ang magapabiling nga pamuno sang bitaw. Si Liba ang nagtambong man kaina sang aga sa flag raising ceremony sang syudad kaupod si Benitez. Sa number 3, 350 ka mga driver kag operator sa mga tricycle sa barangay Hadumanan sa Bacolod nag-untat biyahe. Bangon sa mga kolorom nga mga tricycle kag e-trike. May report si Nico Delfin. Sa kilid sang gasolinahan nag-ida sa mga tricycle nga wala naging biyahe sa mga driver kag operator nga katapos ang Tricycle Operators and Drivers Association Handumanan. Suno kay Ricky Duragos, board member sa asosasyon, nag-untat biyahe sila kay hindi na nila maagwantang ginihimo sa mga kolorom nga tricycle kag mga e-trike nga ginapabayan lang magbiyahe sa barangay. Ang gani subong ka pangita na lang sa alternatibo nga trabaho. Tulad sa construction or whatever man da para lang mabuhi. So hindi matap na ang kolorong kuno ay isang hustisya nga ginabulig sa amon nga sa subong ginapangayon namon proteksyon. Para lang mabuhi man kami. Kaya kami gabayad kami sa barangay, gabayad man kami sa LTO para sa renewal namon sa amon nga documents. Sang Hulyo pagin palabot sang grupong ilareklamo sa barangay kag sa pamunuan sa Bacolod Traffic Authority Office. Kaina, gilayon man nga nanakop ang katapos sang bitaw kag Police Station 10 sa mga kolorom nga tricycle kag e-trike. May napulo ang ilan isyuan sang citation ticket. Buwas man natala na ang pagdialogo sa tunga sa mga opisyales ng barangay Handumanan kag katapos ang transport sector bahin sa ginaduso nga pag-regulate sa mga nagabiyahe nga e-trike sa barangay. May proposed ordinance kami na nga i-regulate mo namon ang operations sang e-bike din sa Handumanan. Okay. So meeting namon sila sang Saturday upod si Kagawad Jansen kagin plastar gina namon sa ida. Unfair man na karon nga pangabuhi sila. Hindi na tuwa plastar, isa pa wala pa kami ka plastar pa sa barangay kundi hindi na sila ma-parking, hindi sila malungking, hindi sila manlungking. So ina sa part na lang sa gina-process namon para sa barangay ordinance nga ma-plastar din sila sa insakto. Hinyo lang sang katapos ang TODA nga may kapin 350 ka mga miyembro nga kuntani magtala na lang sang eryang barangay nga pwede makabiyahe ang e-trike sa baylo nga tugutan sila nga magbiyahe sa mga main highway nga labi man nga ginadumilian base sa traffic rules and guidelines sang syudad. Nico Delfin para sa DGCast Negros. Sa number 2, Gobernador Eugenio Jose Lacson ang magahulat sang pagsulundan sang National Interagency Task Force angot sa paggamit sang face mask. Suno kay Lacson, humalin pa man sadto ang probinsya ang nagasunod sa mandato. Sinilamang ginpahayag sang Cebu City Government nga ang voluntary face mask policy sini ang yara sa trial period tubtub sa December 2022.
Automatic naman nga igalift ini kung mayara sang pagtibuok sa COVID-19 infection sa syudad. Personal nga panindugan ni Lacson nga kung mangin optional gidman ang paggamit sang face mask, siya sa gihapon ang magagamit sini. Personal man nga panindugan ni Bacolod Mayor Albi Benitez nga karon nga may pagsaka sang COVID-19 infection, magapabilin dapat ang paggamit sang face mask. Sa September 4 nga report sa Provincial Incident Management Team, 24 ang new cases sa Negros Occidental. 16 naman ang sa Bacolod sa report sa DOH-6. Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Sa bulan na sa Oktubre, pagkasugura ng pagpatukod sa 10,000 ka mga puluyan bilang kabahin sa housing project sang gobyerno. Ini ang mga disente nga puluyan nga mabakal sa manubo nga presyo. Yaring report. Humalin sa 2007, nagasaylo-saylo lang sa puluyan si Mauro Sabino. Wala sila abis ang permanente nga ilistaran sa iya misis kag duha ka mga anak. Sa nag-igo ang bagyo nga Odette sa nagligad nga tuig, naguba ang ginarkilahan nila nga balay. Kani nagsaylo na naman sila diri sa may boundary sa Barangay 2 kag Barangay 8. Ini ang iyabalay, kawayan kag mga sin ang dingding. Sa sulod, may folding bed sa sala, kag sa kilid sini may kusina. Diri sila sa iya nga misis nagatulog. Sa isa ka kwarto naman ang iya anak nga lalaki. Sa maghapit sa ilang lugar, ang kampo ni Bacolod City Mayor Albi Benitez ang Sabado, nakumpirma niya gidman ang balita nga plano nga magpatukod sa daw condominium style nga puluyan sa ilang lugar. Kabudlay sitwasyon mo? Budlay, kung patindugan niya nila ng do bali housing bala. Tapos dira man kami Japon man. Kung sa gamay nga presyo nila kuan sa amon nga bayaran, basi kuro okay man kuro. Kung maging mapalaron, ini ang manginitsura sang sayluhan sang pamilya ni Mauro. May kalan-an, kusina. May banyo, sala, kag kwarto. Ini ang pasampol kung ano ang itsura sa ipatukod ng mga units sa Yuhum Village, ang on-site housing project sa syudad sa Bacolod. Doon kasubong sa mga units sa condominium. Ini ang maging unod sa 5 ka mga floors ng vertical housing projects. Sunod sa kaya Human Settlements and Urban Development Secretary Jose Rizalino Acuzar, kabahin ini sa 1 milyon ka mga puluyan nga ila ipatukod sa bilog nga Pilipinas sa kada tuig. Ang Bacolod ay isa sa mga napili nga mga lugar sa una nga tuig. Hindi libre ang kada unit pero bayaran inisang mga pumuluyo sa barato nga kantidad. Kasi yung babayaran, bumabalik yung pera at maraming magkakabahay ulit. Yung pre, mababaw, wala na magkakabahay pagkatapos ng pre. But it would leave affordable. Minimal amount. Affordable. Affordable, yes. Because the program of the government is to give them affordable housing. That's why ang affordable housing, gumagawa ng interest subsidy. So wala na kayong interest. So more than ito sa low-cost housing. Low-cost housing. Sunod sa kay Mayor Albi Benitez, gina-finalize pa ang disenyo sa mga balay. Pati ang bilis ng mga balay, ginapangitaan sa pamaagi nga mga barato. Kag masarangan, pati na ang mga sizes ng mga unit, magadepende man sa kung pila mga miyembro sa pamilya nga mag-a-star dire. Socio-economic survey going around sa mga informal settlers so that we would be able to cater to their needs. Hindi lang tayo mahimo ng housing unit nga wala tayo gina-consider ang ilang mga sarangan. So the idea is affordable. But ang affordable, lain sa imo, lain sa ako, meaning sa affordability. So we are now looking at that. We are doing an environmental scanning sa aton ng mga ISF para makita tagid kung ano ang masarangan nila. And we will tailor fit our housing program to their capacity. Mga informal settlers ang target nga mapa-star diri. May 3 ka mga inisyal nga mga sites para sa mga project sa Barangay 8, sa Banago kag sa Purok Araw sa Barangay Granada. Ginalaog man nga sa bulan sa Oktubre, baka groundbreaking na para sa pagsugod sa siniga proyekto. Sa Good Vibes, basura mo pwede mabayluhan sang spam. Cash to trash o kung kwarta gikan sa basura. Ini ang ginunsar kaina sang aga sa Bacolod City. Paano? Hibaluon sa report ni Romeo Subaldo. Ang ini nga mga grocery items pati ng mga school supplies kag mga kinahanglanon sa sulod sa balay, pwede mo madala pa uli ka baylusang basura. Paano? Kung may ara ka sa mga taklob sa mga plastic bottles,
Mga mismo plastic bottles ng soft drinks o kung tubig, galunan sa tubig o kung bulutangan sa mga bleach, bisan gani lata, imo lang ini nga tiluan kag hugasan kag dalon sa sini nga tent sa Guasan Bacolod City Government Center. Magparehistro sa imong Gmail account kag magkuha sang libre nga card, pwede ka na maka-earn sang points. Point system. Bali magpakilo ka sa imo nga mga empty bottles or any samples siniho like lata, dilata, then mga metal. Ipakilo mo di siya, ma-convert into points. Bali magpakilo ka di. Maka-avail ka sa among yung trash to cash back. Wala, free lang ni siya. Free lang. Cash to cash back nga card. Then, diri na masulod ang imong mga points. Balikinanlan mo lang, may ara ka lang Gmail account to avail this card. Every time nga may i-remit ka ng plastic bottles, automatic masunod sa imong Yes, sir. Then like the card sa mall, SM Yes, card. Then, pwede mo siya ma-convert into grocery. Sa imong makuha nga mga puntos, nagadepende kung ano ang mapabayluhan mo nga goods. Si Ivo ni Iwayan, interesado, gani nagpulo pamangkot. Wala siya magdahom nga ang natipo niya kuno nga mga plastic bottles sa ilang balay. Pwede niya pagali mapabayluhan sa mapuslanon nga mga bagay para makakinot sa gastos. Hindi sa maributay nga pwede siya makapauli sang spam kung madamo man siya sa makuha nga mga puntos gikan sa pagdala sa mga recyclable materials. Mapuslan gid gali. Okay, makabulig pa. May ara pa sila. Oo, may ara pa sila spam. Sudan pa. Sudan pa sa mga estudyante, makabalon pa. Dako na nga bulig, sir. Dako nga bulig. Kainas ang aga, formal ini nga ginlunsar sa Bacolod. Sunod sa kay Mayor Albi Benitez, sa sini nga pamaagi, matun-an sa mga pumuluyo nga mag-segregate sa ilang mga basura kag hindi lang pag-ihaboy bisan diin. Eventually, subong environmental points ko, no? Kung ano ito ang balya nga pwede nyo bailuhan sa mga establishments, mga participating companies and etc. etc. But ang tuyo tani, eventually, himuon tani siya daw kwarta nga gabalik sa mga gatipon sa basura. Panilagan sa alkalde kung mga epektibo ini kag base sa mga pagbaton sa publiko, mahimo sila sa banasod nga tikang kung paano pagid mapasangkad ang ini nga programa. Amo na yung partnership ko nga pagsuporta sa plastic bottles para nakakuha sa libre nga spam. Mingda, kung plastic akuya do conscious na maging kuruming, no? Pero kung may ara gid man, dapat lang ay tipunon kag pabayuhan. Pwede man, dyan na pala basura na, maka-spam ka pa sa basura mo kung ano da nga delata. Namit ba lang spam? Kag bar before ta mag-end, mapa-thank you ta sa aton nga 172 ka mga followers sa 2 years ta kapag pangalagan. 172,000. Wow, sorry, 172,000 ka mga followers. Thank Salamat gid sa ilang nga suporta. Thank you gid mga digicasters. Kaaga mo itong mga balita sa Negros Subungan Lao. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Kung dapat balansa nga eksakto mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tugtog sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.